Sa Bacolod City naman mga kapuso, mga manunudlo ang matamat na nga nakabaton sang Ila Honorarium sang tinalikdan nga eleksyon. Apang pila sa ila nanugunan sa 15 to 20% nga tax dakubuhin. Yaring balita nga itong gintutugan. Bangod Master Teacher 2 ang status sa Mandalagan Elementary School kang nagaganar sa masobra 400,000 pesos ang annual income. 20% nga tax ang ginbuhin sa 10,000 pesos yung honorarium sang chairman nga si Ma'am Shalane. Ang 2,000 pesos kuno nga kaltas, pwede pa kung taning mabakal sa isa kasako nga bugas. Ko kapoy, bala, sa gibla kami agad 30 hours nga serbisyo, bala. Wala, gid kami tulog-tulog kay hindi pwede gid nga makatulog until nga matapos. Tani tax free na lang kami. Ang Paul Clerk kasi Ma'am Ruther sa Andres Bonifacio Elementary School 2 nagapanghakroy man sa 1,350 pesos nga buhin ukon 15% nga income tax. Ang 1,000 plus tani mabakal pa na mga bulong, mga bugas, no? Pero wala kami may mahimo ka it's their rules. Target sang COMELEC nga matapos na buwas ang disbursement sang honorarium para sa masobra 3,000 ka mga manunudlo nga nagserbe sa BSKE 2023. Naintindihan man kuno sang COMELEC ang hinyo sang mga manunudlo apang Wala gid tax gid. So kaluoy lang nga yung kaisa kay ti gamay na lang man ang mabatunan because of the tax. Hindi depende sa tax bracket Manila. kung ang iba nagapanghakroy, #feeling blessed naman si Ma'am Norechel. Ngayon na pasalamatan gid ang nabaton nga balor. Self-man, i-share sa family. Wala kami himo. Before gani, sir, actually 1,000 lang na siya. Samtang, ginabisuhan naman ang pila ka manunudlo nga nagserbe nga election supervisors sa BJMP facilities. Nga hindi pa gilayon mahatag ang Ila Honorarium. Sunod sa Bacolod City COMELEC, kulang ang budget para sa mga nagserbisyo sa PDL voters sa eleksyon. Wala nagsantong record gikan sa talatapan sang vulnerable sectors sa syudad kag ang numero sang PDL voters nga ginbasehan sang COMELEC sa ginsumite sa central office. Pasalig sang COMELEC nga may approval na ang dugang nga numero. Upod, Kenil Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.